Every Sunday bala nanamian gid ko magtindog diri sa tubangan ninyo. Kag maghambal, magproklamar sang kaayos ang Ginoo sa aton tanan. Kamo mo man? Yes. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. So pwede ta katindog? So gina-welcome namon tanan nga nagaugyon sa amon dira sa Facebook Live sang His Life Ministries diri sa Santa Clara, Lote. And also gatanaw sa YouTube channel sang His Life Ministries sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration. Kag gina-welcome gid kamo namon ang amon lagi diri sa His Life Ministries is to glorify God and to make disciples. Okay? Where imperfect people are perfectly welcome. So join us. Kag mag-invite pagid kita para mas madamo pagid ang makaambit sang kaayos ang Ginoo sa atong kabuhi. Amen? Amen. Sige. So masugod kita worship. Naghambal ang Ginoo nga ang iya kuno nga ang pagdayaw gay inhabit siya, nagapuyo siya sa pagdayaw sang iya katawhan. Kapati ka mo? Yes. Nga every time magdayaw to sa Ginoo, ara siya. Ato natubangan. Amen? So dayawon ta siya, simbahon ta siya, sang bilog ta nga kaugalingon nga pagkanta kag pag aton huna-huna kag kusog. Amay, salamat Ginoo, ini naman isa ka pribilehiyo, isa ka oportunidad sa pagatubang sa imo presensya, sa paghatag sang kadayawan para sa imo kahimayaan, kadungganon kag imong honor, Lord God. So this morning, receive batunom mo ang amon nga pagampo sa imo, Lord. In Jesus' name, amen. Ma-worship ta sa Ginoo. Amen and amen. Subong adlaw ideklarar ta kag iproklamar ang ngalan sang Ginoo. Sa Exodus 48:35, siya si Jehovah Shammah. Ang Ginoo ari diri. Hallelujah. Sa Psalm 23:1, siya si Jehovah Rohe. Ang Ginoo amo ang akon manubantay. Yehey! Thank you, Lord. Kag sa Genesis 22:14, siya si Jehovah Jireh. Nagatigana ang Ginoo. Salamat gid Ginoo. Sa Exodus 15:26, siya si Jehovah Rapha. Ang Ginoo inyo manugayo. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa Jeremiah 23:6, siya si Jehovah Rophe. Ang Ginoo amo ang nagahatag sa aton sang pagkamatarong. Hallelujah. Sa Leviticus 28, siya si Jehovah Makadesh. Ang Ginoo nga nagaseparar sa inyo para sa akon. Salamat Ginoo. Sa Judges 6:24, siya si Jehovah Shalom. Nagahatag sang kalinong ang Ginoo. Salamat Lord. Kag sa Exodus 17:15, ang Ginoo amo ang akong bandera sa pagdaog. Hallelujah. Balagi dyan rason, hindi ka muda magpalakpak, magdayaw, magsaot sa tubangan sang Ginoo. Kay grabe gid siyang gahom sa aton Ginoo. Dapat gid siya dayawon, kag dapat gid siya simbahon, kag dapat ang mga katawan sang Ginoo magasinadya. Ay ara tayo sa templo sang Ginoo. Salamat Ginoo. Ginadayaw ka gid namon. Ikaw nga mon kusog, kag ikaw nga mon kabakod. Dayawon ka sa kaagahon, kag pagasimbahon. Akon pag-amba ihalad ko sa imo. Amay ikaw ang matutom, angay kadayawon. Ako ang katutom mo, ikaw ang maluluyo. Dayawon tang Ginoo, dayawon ka, O Diyos. Bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, O Diyos. Bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, O Diyos. Bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, Jesus. Oh, hallelujah. Dayawon ka sa kaagahon, kag pagasimbahon. Akon pag-amba ihalad ko sa imo. Unay
angay kadayawon. Dako ang katuto mo, ikaw ang maluluyon. Hallelujah! Dayawon ka, O Diyos. Bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, O Diyos. Bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, O Diyos. Bugos ko nga kabuhi, dayawon ka, Jesus. Oh, Ginoo, sa imo lang nagatuo. Ikaw ang nagluwas sa akon, naghatag paglaom. Thank you, Lord. Sa presensya mo, padayon ang akong pagdayaw, kag pagpasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kaginahandong gihapon. Ikaw lang, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kaginahandong gihapon. Oh, hallelujah. Oh, Ginoo, sa imo lang nagatuo. Ikaw ang nagluwas sa akon, gahatag paglaom. Sa presensya mo, padayon ang akong pagdayaw, kag pagpasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kaginahandong gihapon. Ikaw lang, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akon kalipay, kaginahandong gihapon, kaginahandong gihapon. Oh, hallelujah. Kaginahandong gihapon. Hallelujah. Ikaw lang gid, Lord. Ikaw lang gid. Kagbala na gid sa iban pa nga ginahandong namon, Ginoo. Ikaw ang gamhanan na ginadayaw kagid namon, Ginoo. Salamat, gid Ginoo, sang sini nga oportunidad nga ginhatag mo sa amon, Lord God. Sa kadamuon, Lord God, ginpili mo kami, di Lord. Ari kami diri subong sa imong nga templo, nagadayaw sa imo nga ngalan, Lord. Magaluhod lang gid kami, Lord, ang amon mga tagipusoon sa imo. Tungod ikaw lang gid ang Dios nga nagsalbar sa amon. Ang Dios nga nagatatap kag nagaamuma sa amon. Salamat gid Ginoo. Ikaw lang gid ang amon kalinong. Ikaw ang nagabulig sa amon. Ikaw ang amon abyan. Ikaw ang nagahatag paglaom, Ginoo. Kag kapahuwayan. Salamat gid Ginoo. Salamat gid Ginoo sang imong kaayo. Hallelujah. Dako kagamhanan gid ang aton nga Diyos. Halad namon pagdayaw nga lubos. Sa ngalan mo, Jesus. Buhi ang Diyos nga kadalagan namon, matutom sa tanan nga panag-o. Amon
Nagapasalamat kami sang kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa hugos nga duta kag langit man. Dako kagamhanan gid ang aton nga Dios. Halad namon pagdayaw nga lubos sa ngalan mo, Jesus. Buhi nga Ginoo, ang Diyos nga kadalagan namon. Matutom sa tanan nga panahon, amon kasip bahon. Ginabayaw namon ang ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Ikaw lang gid ang himayaon, ikaw lang gid ang dayawon. Amay namon nga malahalon, luyag namon makita ka. Ikaw lang gid ang himayaon, ikaw lang gid ang dayawon. Palangga ka namon pag ginasimba, subong. Ikaw lang gid ang himayaon, ikaw lang gid ang dayawon. Amay namon nga malahalon, luyag namon makita ka. Ikaw lang gid ang himayaon, ikaw lang gid ang dayawon. Palangga ka namon pag ginasimba, susubong. Palangga ka namon pag ginasimba, subong. Palangga ka namon pag ginasimba, subong. Hallelujah. Hallelujah. Amay namon ikaw lang gid ang amon ginasimba, ginadayaw, ginapasidunggan. Kay ikaw lang gid ang nagakaangay Ginoo sa nga amon nga atensyon kag focus sa amon hunahuna. Muna subong nga aga Ginoo sa gapasalamat kami ay ari naman kami liwat. Unta batunon nimo ang amon nga mga pagdayaw
magsimba, worship, and praise Lord sa imo nga trono subong nga aga. Kag iabrihi ang ganhaan sang langit kag ibubo sa imo katawhan. Tanan nga blessing nga hindi na nila makontain Ginoo. Sa ngalan ni Kristo Jesus amon ginapangamuyo kag ang tanan magasinggit. Amen. Amen. Pakpakantang Ginoo. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton nga Ginoo. Okay. Wow. So again, welcome sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon service diri sa His Life Ministries, Santa Clara Compound, diri sa Banago, no? Banago na ning part. And nagapasalamat gid ko kay nami isang adlaw. Although brown out, but wala isang may makapugong kun ang katawhan lagas sa Ginoo, wala sang may makapugong. Amen. Maski ano nga brown out, aragid kita perme. Amen. Okay. Sige. So, mapadayon kita sa aton nga pagtulunan. Ginatawag naton nga sa English, joyful in His faith, joyful praise, no? Kadayawan nga may kasadya sa Ilonggo, no? Pagdayaw nga may kasadya. Kag subong ang aton nga subtopic, may kinasadya sa iya pagkatampad. Okay? So, faithfulness ang pagkatampad sa aton nga Ginoo. Sige. So, masugod kita. Kabalo-bala ka mo nga sa tanan nga attributes. For me, kay na-experiencehan ko na gid ang Ginoo sa iya katampad. Ang pinakananamian ko gid nga attribute but siya nun, karakter sa aton nga Dios. Ang iya pagkatampad, ang pagka-faithful sa aton. Kay na-experience ko na gid niya ang iya pagka-faithfulness, no, kanami sang Ginoo sa iya faithfulness. Kag makasinggit kagid, makadayaw kagid sa iya nga pagkatampad sa aton. Sige, later ihambal ko sa inyo kung ano na. Sige bro. Okay. Ang aton nga ginkuha naton ini sa reference verse, halin sa Salmo 33. Kay ang pulong sang Ginoo matuod gid kag tama. Tampad siya sa tanan niya nga ginahuna-huna. Ang Ginoo guluyag niya gid ang kinamatarong kag hustisya. Kag ang kalibutan puno sang iya nga unfailing love. Amen? Kung i-define bla naton, ikuha naton, i-describe ang righteousness, ang faithfulness sa aton Ginoo, makuha naton ini sa Salmo 33, versikulo 4, no? Ang pulong sang Ginoo, tama kag matarong. Tampad siya sa tanan niya nga ginabuhat. Hindi wala sang hindi maayo sa Ginoo. Tanan nga kaayuhan ara sa iya kag kanami. Okay? So sige, padayon ta. Joyful in His praise. God's faithfulness. Before ko magpadayon, mahatag ko sang storya, no? Lain naman ini nga storya mga utod kay kadamo ko sang experience sang pagka-faithful sa Ginoo sa akon kabuhi. Kay na lain man ako na share, subong lain naman ang i-share ko sa inyo, and it's about my mother. Ako nanay, no? Kabalo ko mga utod na ako nanay may pagka wala naman siya ato na siya sa langit. So pwede ta na siya libakon. May pagkasutil ni siya sang bata pa siya. Okay? So mahilig niya siya sa mga parties, mga tanan nga party goer siya sa basta may mga events gani, ara gina siya permi. No, amo nang akon nga mother. But you know what? Sang na born again ko, sang gin-receive ko si Jesus, nga akon manluluwas kag Ginoo sa akong kabuhi, ginpangamuyuan ko gid siya nga magbago. Okay, sa family namon, ako ang pioneer, ang ginatawag ta nga path cutter, tawag na nila. So akong nauna nga ma-born again sa family. So ginpangamuyuan ko siya mga utod. Kadugay. No, kadugay siya na nabago ang akon nga iloy. Kabalo ko mo kung saan siya nabago. Sang ara na siya sa iya nga deathbed. Sa iya nga during the time nga luya na siya pero before that Bible study ko na siya Siyempre kuan mo na hinahinayon mo na siya. So there was a time nga
Mabalaan mo man ang isa ka tao, gali kung malakat na. Nakuha niyo ko? Kung ano na siya bla? Masaylo na. So, ginpangamuyuan ko siya siguro mga 2 nights before. Ginpangamuyuan ko siya, kaginbato niya si Jesus, nga iya nga Ginoo kag manluluwas. Pero dugay ang prayer, dugay ang pag-ampo ko sa iya nga mabato niya gid si Jesus. Kay ka nga amon background, mga Catholic gid ang akon nga family, mga akon lolo, starting sa mga kalulahan akon, mga nablang sa sagrado, kwadrado, ano na ta term nila, kabati ka muna, Katoliko gid siya, no? Pero syempre, ato niya hindi religion, kundi iya relasyon sa Ginoo. So ginpangamuyuan ko siya kag nabaton niya gid kanami isang feeling gali. Nga kahibalo ka nga ang imo mga pinalangga ato na sa langit. Manamian ka man ka nga ikaw ya ato ka sa langit. Pero ang imo yung mga iban nga family mo kung sa diin-diin sila ya. Hindi ka dyan, no? Amo na nga pangamuyuan yung mga utod. Ha? Kung hindi madala sa pangamuyuan ay subong hindi kin maguntat. Kay ang Ginoo amo na tawag naton God's faithfulness. Matampad siya sa iyang mga ginahambal kag mga promesa. Kag ang iya nga pagkatampad nasandig ini sa pundasyon, no? Inatawag ta nga attributes ini siya, mga karakter sa aton nga Ginoo, sang Dios na pundar na ang pundasyon niya. So amo ni lima lang yung lista ko diri, damo attributes sa aton Ginoo. So 5 lang anay gin lista ko di kay gusto ko i-establish ang iya nga faithfulness, ang iya pagkatampad nga amat hindi ta magduda sang iya pagkatampad nga hindi gid, never, no? So amo ni pundasyon sang pagkatampad sang aton Ginoo. Number 1, God is omniscient, no? Ubot singanon sang omniscient, all-knowing. Kay balo siya sang tanan. Wala sa natago sa iya. Even subong sa siningation ang ginahuna-huna mo kabalo siya. Tuod gina. Kaya ang aton nga thinking ko, no, may isa ka pastor nga nag-share sa akon nga may revelasyon siya nga ang aton kuno huna-huna katunog sa langit, mabatian even ang aton huna-huna. Do pariyon naghambal mabatian nyo ko, pero ga-think ka, gahuna-huna ka, pero mabatian sa langit. So kung anong ginahuna-huna naton, later on may prayer of consecration para ma-establish gid nga separate gid kita sa kalibutan. Amen. So amo na aton nga kwan. So all-knowing siya. Number 2, omnipotent. I-go over ko anay karon ko lang i-expound, no? Buti nga omnipotent, makagagahom. Wala sa imposible sa iya later. Omnipresent, ara siya permi. God is truthful. Wala siya nagabinutig. Matuod-tuod gid kung anong ginhambal niya, amo nang matabo. And God is immutable. Buti nga sang immutable, wala siya nagabag-o. Unchanging. Wala sa naga-change. No? Okay, sige. Next. Number 1. Ang aton Ginoo, ang Dios, natawag naton nga all-knowing, kay balo siya sang tanan. Wala sang nalipod sa iya. Inkuha naton sa Isaiah 46:9-10, nabutang diri. Dumdumaman ninyo ang akon mga ginhimo sang una nga panahon. Ako lang ang Dios, kag wala na sing iban pa nga pareho sa akon. Sa umpisa pa lang ginpahayag ko na ang palaabuton. Sa umpisa pa lang kay balo na siya sang palaabuton. Halin sang una gintagna ko na kun ano ang matabo. Matuman gid ang akon mga plano. Himuon ko ang tanan nga akon nagustuhan. Mga utod kay balo ka sang matabo sa imo buwas. Wala wala ta kabalo. Kabalo ko nga mapuli ko sa balay, pero wala ko balo kung ano matabo to. Ang Ginoo ya kabalo na. Ano matabo buwas? Kay balo na siya kung ano ang matabo next month, next year, 10 years from now. Nga sang ara si Kristo Jesus sa cross. Niginalansyang siya, isa sa iya mga 7 last words, ang 7 ka ulihing ang mga tinaga nga nambal niya, hibalo ko mo?
It is finished. Natapos na. Anong natapos? Ang trabaho niya Ang pinili niya. Ikaw na, pinili ka. Pinalangga ka. Ginpain ka. Amo nang ari ka diri subong. Namian ka wala? Wala ka muna namian ngayon. Mabasa ko bala sa kay Pedro bala para makakuan makamu bala. Dali lang, wala na di. Kaya na-reveal lang sa akon kay ina, no? Hambal diri, but you are a chosen people. Ginpili kamo, kita, nga mga tanawo. A royal priesthood. Bo, kabalo ka mo kung anong royal? Kilala niyo si Queen Elizabeth o King Charles? Mga harian nun bala? Maghambal ka ni King, royalty na. Ikaw, ano ka? Prince ka, prinsesa, hari, Reyna. Namian ka, doon ka na namian nga Reyna ka, how? Royal priesthood. Oh, anong butsing, anong siyang pari? Tanang kita pari. Nagaministeryo kita sa Ginoo. Every time magministeryo ka sa katawhan, sa kalan sa Ginoo, pari ka. Hindi nga ibasbasan ka, oh, pari ka na, okay, or di. Hindi, hambal niya sa kay Pedro, oh, di ko niya naghambal. Royal priesthood, oh. A holy nation. Mo, pinili, putli nga katawhan. A people belonging to God. Kita tanan na belong kita sa Ginoo, na uyatan ka sa iya mga kamot, hindi makuha ni Satanas ang imo nga kalag. Kay tungod nga na uyatan ka niya. Wala sa may makaagaw sa imo. Gapati ka mo ha? Hindi gapati ka mo ha? Ngaray wala sa may makaagaw gid sa inyo. That you may declare the praises of Him who called you out of darkness, para maproklamar mo ang kaayo sa Ginoo sa imo kabuhi kag sa iban nga tawo. Amen? Nan, sige. Padayon ta balik ta diri. Sige, all-knowing. Hibalo siya. Sige bro, next. Kre. God is omnipotent, no? Halin ni sa word nga potent, no? Poder sa Spanish. All-powerful, makagagahom. Nahambal sa Mateo 19, verse 26, gintulok sila ni Jesus kaginsilingan. Kung sa tao lang, hindi gid ini mahimo. Pero kung sa Dios, ang tanan nga butang mahimo. Butsing anon, wala sang imposible sa Ginoo. Ang butsing anon sina, kay numdum ka mo sa tiyempo ni Moses. Si Moses gintagaan assignment sa aton Ginoo nga ang iya katawhan ng mga Israelita pagwaon sa pagkaulipon sa mga Ehiptohanon. Nakakuan ka mo sa storya na 10 commandments, no? Ginpagwa ay anhon mo kay nag-aabot sila sa nagpalakaton sila. Nakaabot sila sa dagat, sa Red Sea, sa pula ka dagat. Wala na sila kadtuan. Ginalaga sila sa likod sa mga Ehiptohanon, sa tubangan dagat. Sa wala kag tuo, wala kadtuan, disyerto. Wala salbabida. Hindi sila mga 2 to 3 million wala sila mga utod. Mako mo malangoy mga 3 to 3 million. Ano hinimo sa Ginoo? Ano hinimo niya sa 10 Commandments? Ginbuka niya ang dagat. Paminsara bala kadto ka sa bread ko bala mga utod. Kabalo ko mo ng bread ko. Bala sa may reclamation, tungtong ka sa tubangan sang dagat, kag paminsaron mo nga ginabuka ang dagat. Amuna ka makagagaw mga Ginoo. Tapos malakat ka lang kadto sa Gimaras. No? Grabe ka magagahom sa Ginoo diyan naton niya. Wala sa may makatupong. Okay? Sige. Next. God is omnipresent. Ara siya sa maski diin. Nambal ganin ni Sister Marichu kay na Jehovah, no? Shama, no? God is there. Maski diin ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagbanhaw sa kay Kristo, amo man ang balaan nga espiritu nga ara subong sa imo. Sa subong gid nga tion ari sa ako ng balaan nga espiritu. Kag sa subong mga tinion ara sa imo. Gapati ka nga ang balaan nga espiritu ara sa imo. Pati gid ara siya sa imo mga utod. Kay siya ang naghatag sa aton nga mabuhi kita, may kabuhi kita. So ginkuha ni sa Salmo 139 verse 7 to 9 hambal diri.
Diin bala ako makapalagyo sa imo spirito. Diin bala ako makakadto nga wala ikaw. Kung magsaka man ako sa langit, didto ikaw. Kung magkadto man ako sa lugar sa mga patay, didto man ikaw. Kung magkadto man ako pasidlangan o kung mag-istar sa pinakamalayo nga lugar sa nakatundan, maski diin, didto ikaw. Ara gid ang Ginoo. Amo na siya ka omnipresent. Wala na sang iban pa sang may lapit sa amo sina nga power sa iya sa attribute niya. Okay? Always present. Sige bro. And, are, mati ta. God is truthful. Wala siya binutig. Gani, ang tanan niya nga ginambal, matuod. Kag kung matuod ang iya ginambal, dapat naton saligan, patihan, sundon. Kiginsulat niya gituod. Kita ya mga tao ta, be paminsarabi san ako nakabinutig man. Kadamo. Kadamo kita, hindi gidya ano na ya sa aton yan, no? Nga, kung kisa na huya ta maghambal sa matuod, kung kisa may mga best nga, ano man, mangkutong ko lang, kamusta ka na? Mayaman na. Rulain na matiyag mo. Di naghambal ka sa matuod? Wala no? Amugi kita na ya. Amot nga amugi kita naman. Kay tao lang tano. So amo na nga ang Ginoo taya masaligan gid. Kita ya mga tao ba nga utod grabe. Maski gani ing imo pinaka closest nga friend, nga family member kun kisa hindi pa masaligan. May nakilala ko, may business siya, nag-business siya diri sa Bacolod. Ginsalig niya. Sa kay sino? Sa iya utod. Ano na tabo? After 6 months, wala na. Tapos na. Ang maliligayang araw. So, amo na yung tao ya, hindi iya masaligan. Okay? Sa Titus, sa lini, in the hope of eternal life, sa aton pag-asa nga may kabuhing dayon, sang Ginoo, nga hindi makabuti, you cannot lie, hindi wala butig. Promise before time began. Amo na nga masaligan gid, truthful gid ang Ginoo. Remember nga ato ni ginahambal ko nini sa inyo kaya mo ning salandigan ang pundasyon nga faithful, ang faithfulness ang Ginoo hindi ta ma-question. Okay? So ari last, God is immutable, unchanging. Nakuha ini sa Malakias chapter 3 verse 6 ng Baldri, nagsiling pa ang Ginoo nga makagagahom, ako ang Ginoo, wala nagabaylo. Gani kamo nga mga kaliwat ni Jacob, wala malaglag. Pila ka beses sa aton kabuhi nga nagabag-o-bago nga aton panguna-una. Ang akon nga ang anak ko nagbakal one time sa bayo. Namian siya, pabakal gid namian gid siya. So after isa kapag usar, pa hindi na ako sina. Kamal-mahal. Get-change sa aton nga panguna-una, no? Bo, pariho na gid lang sa mag-asawa, bla. Kabalo ko mo sa Amerika, mga utod, 60% sang mga nakasal, naga-divorce. Nagabag-o sila mga utod. Ang panguna-una nila. Bago lang may naupod kami, hindi ko na maghambal, lang nagasimba na din. Nag-invite niya ko, nagkaon kami sa gwa. Kabalo ko mo kung pila na sila katuig nga kasal. 45 years. So kamo yan, pila na kamo katuig nga kasal? Forever. Kanami, no? Ngayon na lang faithful ang isa kang isa, no? May magadayaw ko sa mga mag-asawa nga nagapadayon. I'm sure damo sila sa inagyan. 45 years. Pero wala gid sila nagbago sa ila pagtanaw sa isa kang isa. Nag-upod sila gihapon. Kanami, no? Wala siya. Amo man nasundon ta sa Ginoo, unchanging. Kaya ang balgani isang pulong, the Lord is the same yesterday, kahapon, today, and forever. Wala siya nagabago. Kaya kung nagabago lang siguro huna-huna niya, makita ka lang niya eh. Doon natakan ako sa tsura mo.
Abi halin na di daw nakapoy na ako sa tsura mo. Paggali wala siya nagabago. Mga utod maski ano galit takalain. Ginabaton gyapon ta sang Ginoo. Wala gid siya natakan. Kita mismo gani natakan ta sa tsura ta. Kagi ka mo na nga pagtanaw mo sa spiyo, gulpi ka lang mga mura nakibot sa tsura mo. Nakibot ka mismo sa tsura mo. Amo na taka changing gabag-o nga to no na una. Ang Ginoo ya wala. Ano pa nga masaligan tagid siya. Yan. Amo na ang botsi ganon sina makasaligid kita sa iya. Okay, sige padayon ta. Halin sa panalambiton lamentation, no? Ginkuha ko ini kay nakaspeak ini sa akon during times nga ara makubla sa pinakanubo sa valley, no? Kabalo ka ang aton kabuhi mga utod. Ang valley is anong valley sa Ilonggo man? Nablang between mountains. Nablang hindi patag. Nablang dalom siya. No? Ang mountain taas, ang valley sa pinakadalom. Namo na siya. Kabuhi ta mo mala namong valley kag mountains. Kung ara ka sa valley, amo na pinakanubo nimo nga parte sa imong kabuhi. May pinakadulom. Kay madulom sa valley. So sa pandulom sa akon nga kabuhi, sa pinaka-valley sa kabuhi amo ning akon permi nga ginasaligan nga promesa sang Ginoo. Hambal diri, ang gugma kag kaluoy sang Ginoo wala sing katapusan. Amo ina nga wala kita malaglag sing bugos. Matutom gid ang Ginoo. Ginapakita niya ini sa iya kaluoy kada adlaw. Ginapakita gid sang Ginoo. Amo pagani mga utod maghambal ko nga ang faithfulness ng Ginoo dapat ikaw mismo maka-experience siya. Hindi lang hambalon ta nga ay ang Ginoo bla, tampad na siya, faithful na siya. Hambal ko lang na sa imo ya. Ako yan naka-experience siya, ikaw ya. Gani importante nga kita mismo maka-experience siya man. Para makadayaw ta siya, makasulod ta di every Sunday. Hoy, kanami sa Ginoo katampad gid siya. Madayaw gid ko siya, masinggit-singgit ko siya. Kay tungod nga nakilala mong Ginoo, mga tampad siya. Hindi ka pagpabayaan. He will never leave you, hindi niya ka pagpabayaan. Nor forsake you, isikway niya ka, hindi. Kay ginhambal niya sa iya pulong. Kag makasaligid kita. Next slide please. Sa Galatia, ang Ginoo matampad, faithful siya. May faithfulness ang aton Ginoo, correct? Pero ang Ginoo gusto niya nga kita mismo nga mga katawhan niya mangin tampad man. Mangin faithful man. Ari ni sa Galatia, nga nahambal tani 22 to 23. Pero ari ang bunga, fruit, nga makita sa kabuhi sang tawo ko ng Espiritu Santo, amo ang nagagahom sa iya. Ano ni? Mahigugmaon siya. May gugmaon ka, utod. Malipayon. Malipayon ka. Tidak ko nagakurisong ka. Malinong ang iya kabuhi. Malinong ang kabuhi ta? Malinong kabuhi nyo? O do bagyo nga, ano nagaging bagyo? Bago lang? Karding. So, mainantuson. Malulo, maalwan, masaligan. Ang ginapangita akong masaligan. No? Mabuot kag makapugong sa iya kaugalingon. So, masaligan ka bala. Faithful ka bala. Sa tanan nga kabuhi, mga utod, even ang families ta, makahambal ka bala sa imo kabuhi nga ngayon faithful ka. Wala mo balagin betray ang imo nga friend, imo pamilya. Gin ano mo ba kung sa mga aton pa daw ginsikway mo or gininto mo, nakagi na ta sina. Kita ang nagyan o kita nagpaagi? So importante gid na nga kita mismo, katawhan sa Ginoo, ikaw na mangin matampad, mangin faithful sa tanan nga gintudlo sang Dios sa aton. Amen. Tandaan tagi nako may lesson tang makuha subong amoy na ang pagka-faithful sa Ginoo. Nga dapat ara man sa aton. Okay? Sige, next.
Pero ano abala ang faithfulness? Ano ning pagkatampad? Ang pinakanami nga example nga makatag ko sa inyo subong, ang pag-updanay sang mag-asawa. Ang bana, kagang asawa. Tanan kita diri, ang iba na, wala, may bana, may asawa, no? Okay? Ang iban wala. So sa inyo bilang ang pag-aasawahay, nangin matampad lang isa kang isa. Doon nagalungo-lungo si Nando, hindi ko magtulog, doon uhiya ko. Hindi na lang magsabat. Amo nang pinaka-kuan ginaton, dapat kita mismo mag-try gid, mag-strive. Oo, kabudlay kung kisa mangin matampad. Pero kay amo ina ang ginapangayo nga bunga, fruit sang Ginoo sa aton kabuhi. Dapat mangin matampad gid kita. Hindi kita maghambal sang against sa aton nga mga pamilya, kaingod, silingan, friends, no? Hindi gid, hindi mag-try. Maski daw na init ka pa ulo mo sa ila. Punggi gid ang imo nga ba. Okay? Sige. Mula. Next, bro. Hari naman. Ang faith and faithfulness, pareho lang. Faithfulness. Ang faithfulness, tampad. Ang faith, amo ng pagtuo. Ang faithfulness, amoy na ang attribute sa Ginoo nga ginahatag niya. So, giver siya. Ginahatag niya ang pagka-faithfulness niya. Kag ang receive sina ang faith, ang pagtuo. Ginabaton tang iya nga faithfulness by faith. Nakuha nyo? Amo na ang butsi ganon sina. Hindi pareho. Ang faithfulness siya, nangin faithful ang Ginoo ta because naghambal siya, kag tumanon niya, kag nagpati kita. Amo na ang faith. Okay? So, different sila. Sige bro, next. Nga, importante ang pagkatampad sa aton kabuhi, sa aton pamilya, sa relasyon. Mga utod, ariho. Ari kita sa sininga kalibutan, ginbutang kita nga, wala kita gindiretsyo na lang sang Ginoo sa langit, haw. Nga ginpaagi patadayan niya. Nga wonder ka muna. Makakadto ka di, bata ka, pero mabot ang panahon nga matigulang ka na, kolorinot ka na, wala ka na buhok, patay ka na. Nga mo na, haw. Tungod, under training kita. Gina-train kita diri. Train sa ano? Relationship. Ang unang pinaka na ano gid, we are created for relationship. Kag sa relationship kay na, isa ka attribute, isa ka trait ang ginapangayo sa Ginoo is to be faithful. Faithfulness, pagkatampad. So ang question ko sa inyo mga relasyon, mangin matampad ka bala? O may pinabayaan ka? May isa ko kakilala, no? Well, ano ba siya, na buntis siya, na bata pa siya. So, ang hinimo niya, pa-adapt niya ang iyang bata. So, at that time, wala pa, may gagiya sa iya, wala gahatag direksyon, ga-counsel, wala, nagastorya sa iya. So, ginpa-adapt niya sa iban. Ang natabo, there was a time na nagkaayuhan siya. Mayon ang iyang pangabuhi. Gusto niya na tani kuhaon ang iyang ang iyang bata. Ang problema, hindi na siya kilala sa iyang bata. Ang moral sa story is, kung nangin matampad lang siya sa bata niya, ginagwantaya lang, nakasurvive siya siguro no? Tanaw mo? Nabuhi niya gid siguro ang bata niya. Kag wala gid siya naghinulsol nga ginbuyan niya. Amen? So, umumana sa aton kabuhi. May mga time sa aton nga malhuyang kita, nga ma-question gid ang aton pagkatampad, even sa trabaho na lang naton. Pila ka beses sa aton trabaho nga nagatulog ka. Remember, ginasweldoan ta. Ako kisa, hindi mo kumakakuan ko isa. Siyempre, pahuway ka man no? Pero kisa mag-guilty ka ba lang, ginasweldoan ko ba? 8 to 5 ko, so matrabaho gid ta. Umuna ya sa kalibutan nga ni. Kagdragagwa ang aton pagkatampad sa tanan nga aspeto sa aton kabuhi. Even sa pagbayad na lang sa buhis. Tax ba? Siyempre, tananta may, ang iban wala, tax exempt, no? So kita, nangin matampad bla kita.
sa gobyerno sa pagbayad sa aton buhis nan isa na ka pamangkutanon. So importante ang pagkatampad because ang aton Ginoo matampad. No? Faithfulness, essential nga attribute sa aton Ginoo. Kag ang aton pagtuo sa Ginoo is because sang iya pagkatampad. Amo pa nga nagatuo ta sa iya. Kay masaligan siya. Makatagta sa aton pagsalig sa iya. He is reliable, trustworthy, dependable, loyal, and dedicated. Kag sa tanan nga mga sa pulong nangin matampad siya sa sa iya promesa. Promises. Mga utod, nakahatag ka na promises mo? Uy, nagakuan gi kuya, gina-promisa kung mabayad ko sa akong utang sa imo. Uy, nagapromisa gid ko nga hindi ta kapagbayaan. Uy, nagapromisa gid ko nga dalon ta ka sa Magic Land. Pila sa aton promesa ang wala natuman? Nakadumdum ko mo? Panumduman nyo ba kung pila ka promesa nyo wala natuman? Amula na nga aton mag-gauge ta aton kaugalingon kung nagapangabuhi ba kita suno sa aton Ginoo nga gintudlo. Sige bro, ma-close ta. Ang Ginoo nag-demonstrate sang iya pagkatampad sa aton, pinaagi sa iya paghatag sang iya anak, ang iya nga bugto nga anak sa aton. Wala na sang iban pa nga example nga mas malabaw pa diri, kundi ang paghatag na lang sang amay naton sa langit, sang iya anak, para sa aton nga kaluwasan. Dako na nga bagay ha. Dako nga bagay ha. Hindi ta pagbaliwala ang aton kaluwasan. Hay hindi gid ka bala kabayad sa imo nga sala. Kung hindi ka kabayad sa imo sala, subong ni okay pa lang wala ta kabatyag, wala ta konsepto kung ano ang eternal punishment. Wala pa. So do hindi ta kabatyag, amo nang iban nga tao do hindi magpati nga may impyerno. Pero naghambal gid ang pulong nga may ara gid ya. Kung hindi ka kabayad, libre ba lang bayad? Ang himuon lang nimo, tuo ka lang. Pati ka lang. Sa hinimo ni Kristo Jesus sa aton. Amen? Sige bro. Amo na siyang natabo. For God so loved the world, ginpalangga gid sang Dios ang kalibutan. Kita na nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak. Ngas kung sino ang magtuo sa iya, makaagom sang kaluwasan, kakabuhing, wala katapusan. Gusto ko mabuhi, wala katapusan? Amo na ang importante. Next. Ini nga storya, ginbutang ko dira, kay tungod nga gusto ta makita bala nga kung matampad, ang Ginoo matampad, kung makuha tang pagkatampad niya, ano ang matabo. Storya ini sang isa ka hari, gintagaan niya, 3 niya ka mga tao, ang isa 5,000, ang isa 2,000, ang isa 1,000. Ang 5,000, ginpalago niya, gin-invest niya ang iyang kwarta, nahimo 10,000, 10 talents. Ang isa naman niya, 2,000, nagdubli man, 4,000. Pero ang isa, hinimo niya sa iya nga 1,000? Ginlubong niya, gintago niya. Gintago niya mga utod. Anong natabo? Nangakig ang Ginoo. Hambal niya. Nga gintago mo ya. Dapat ginhimo mo man nga gin-invest mo nga nagdamo. Anong tawag niya ang iyang description? You wicked and lazy servant. So mga utod kita tanan, gintagaan kita sang blessing sa Ginoo. Gintagaan niya kay talento, abilidad. Kaginang abilidad, hindi lang na para sa imo, hindi pagtagua. Padamua. I-invest sa iban. Gamita para ma-bless man ang iban. Nakuha niyo ko? Hindi pagtagua. Para later on, magatubangay na kamo sa aton Ginoo, anong hambal niya sa imo? O good and faithful servant. Amo nang pinaka-highest nga honor sa langit, nga tawgon ka sang Ginoo, nga good and faithful servant. Sige bro. So sa aton sa Bible, sa 1 John 1:9, namin ni mga utod, ari pagido, nga matampad ang Ginoo, tampad gid siya kay sa tanan nga tion, as long nga mangayo ka sang kapatawaran sa imo sala,
patawaron ka niya. If we confess our sins, kung mangayo ta makumpisar kita sa aton nga sala, tampad siya nga patawaron ka sa imong mga sala. Kagimuon ka purify sa tanan nga hindi matarong. So ongoing gali, sige-sige na. As long nga gina-acknowledge mo makasasala ka, Lord, patawara ko, Ginoo, nakasala naman ko. Patawaron ka niya. So sige-sige, sige-sige, amo nang pagkatampad sa Ginoo sa aton. Kay kabalo siya mahuyang kita. Hasta nga mabag-o ang aton panghuna, renewal of the mind. Nakuha niyo ko? Gabag-o ang aton panghuna-huna sa sala. Kag hindi mo na sa katapusan, hindi ka na maghimo sang sala. Okay? Sige bro. Kag dito sa Paul, si hambal ni Paul sa 1 Corinto 10:13, hambal diri, no temptation, wala sang temptasyon nga natumba ka except that is common to man. Tanan nga temptasyon na naagyan na sang Ginoo ta. Naagyan na naton sa isa kag isa. Kag ang Ginoo faithful. Hindi niya pag-ialaw nga hindi mo makaya ang imo ginaagyan subong nga mga temptasyon. Utod na kagi ka na temptasyon. Nalapuasan mo wala. So ang aton nga himuon, kung may mga temptasyon gani, damo temptasyon ha. Sa kwarta, sa pagbutig, matimtar ka bala mabutig ka. Think twice anay. Kag i-resist gid. Hindi gid magpadala-dala si temptasyon. Amen? Kay makaya mo na. Makaya ta na. Sige bro. Kag sa Matthew 25, sige pa dayon. So may tatlo ka pinaagi, ma-close ko diri no. Nga ang kita tanan, gusto nyo bala magtubo sa pagkatampad in faithfulness? Gusto nyo man mangin faithful? Nanari. Tatlo lang, simple lang ni. Hambal diri sa Hebreo, ang tawo nga wala sing pagtuo, idigin makahatag sang kalipay sa Dios. Tungod kay ang bisan sino nga nagapalapit sa Dios, kinahanglan magtuo nga may Dios, kag magtuo nga siya ang nagahatag sang balos sa mga tawo nga nagapangita sa iya. Faith, dapat pangitaon ta ginang Ginoo. So number 1, anong number 1? To believe, pagtuo, pagpati lang. Pagpati sa Ginoo. Pasaka pag hindi mo pagpati sa Ginoo, maski anong ginaagyan mo, pagpati gid. Nga ara siya matutuod nga Dios. Kay gina-training niya kita tanan sa faithfulness, pagkatampad sa iya. Amen? Number 2. Ari mga utod. Dapat gid kita wala sang shortcut sa relationship ta sa Ginoo. Hindi mo niya ma-shortcut. Dapat gid mag-invest kita sang tinion sang time sa iya. Hambal gani ang kaluwasan ko no, libre. Pero ang relasyon ta sa Ginoo, it will cost everything you have. Nakuha nyo? Tanan nimo. Everything you have for that relationship. Sa sinang relasyon. So must spend kita time, starting siguro mga 5 minutes, 10 minutes, kag slowly i-increase mo. Pangamuyo, basa, kag pamati sa mga pulong niya. Amen? And last, ang iya pagka-faithfulness na basihan nina sa pundasyon sang iya mga promesa. Paano ta mahibalaan nga siya tampad kung wala siya naghatag promesa? Amen? For my words will not return to me void. It will accomplish everything that I have sent it forth. So tanan niya ginambal, matabo gid. Pero ang timing bala sa Ginoo ari na lang ho. Ma-close ko diri. Ang timing sa Ginoo depende niya sa iya. In His time. In His time. Oh, He makes all things beautiful kuno. Pero sa iya tiempo, hindi sa imo. Kag gina-develop yaman ang imo nga faithfulness. Amen? Sige, magtindog ta. I-consecrate ko kamo no, buti nga sa consecration, ginapain
ang aton nga kabuhi lain sa kalibutan, no? So ang imuon naton may tali makita ka mga gate balad pero naganhaan sa aton kaugalingon wherein nagasulod ang kalibutan, no? Ang isa sina sa dlunggan, makabati ka. Ang imo mata, ang makita mo, nagasulod. Ang imo nga baba, no? Halin sa heart. Mabatian mo, makita mo, nagasulod sa heart mo, mabahambal mo, kag mahimo mo. So 5. Ang 5 na subong i-consecrate naton sa Ginoo. Buti nga hambal consecrate, ihalad ta sa Ginoo. Ready ka mo? Sige, magduko ta. Pamati ka mo sa akon, ha? Hamay namon sa langit, ari kami subong sa imo atubangan. Kag ginapresentar namon ang imo ang amon kaugalingon sa imo, Lord. Ginoo, ipain kami sa iban nga sa kalibutan. Hindi pagtugti ang kaaway nga makuha kami. Lord, ang amon nga mga dalunggan nga mga kabati lamang imo lang gid tingog. Wala na sang iban kami mabatian kundi imo lang gid. Imo mga instruksyon, imo nga mga paalinton sa amon lang gid mabatian namon, Ginoo. So i-consecrate ang amon dulunggan, Ginoo, nga mabatian namon imo lang gid tingog. Lord, so sinaman nga paagi ang amon mga mata, Lord, buligi kami nga ang amon makita, ikaw lang gid. Hindi kami makakita sa mga kabastusan, kalainan nga makapahigko sa amon tagipusoon. Lord, ang amon tagipusoon limpyuhi. Tanan nga mga higko, nga mga kaitumon, mga motive, mga interes nga diri subong nga hindi imo kakasal, Lord God. Kag imo pure ang amon nga tagipusoon. And Lord, sa sinanga paagi ang amon mga paghahambalon, ang amon mga tinaga para lang gid sa imo kadayawan. Hindi kami maghambal sa mga binutig, hindi kami maghambal sa mga buyayaw, hindi kami maghambal, Lord, sa kalainan sa imo kag sa iban nga mga tawo. So is-consecrate ang amon nga maababa. And Lord, lastly, ang amon mga kamot, ang mga amon binuhatan. Lord, tanan nga amon binuhatan para lang gid sa imo. Make it holy. Make it sacred. Ang amon nga mga works para sa imo, Ginoo, binuhatan sa amon mga kamot. Ang initanan, Lord, let our bodies be living sacrifice, holy unto you, O Lord God. Salamat gid, Ginoo. Kay susugod subong bago kami pangalawat, i-consecrate namon amon kaugalingon para lang gid sa imo. Sa ngalan ni Kristo Jesus, amon Ginoo. Amen. Sige, plakpakan tang Ginoo. Makommunion kita. Sa imo, pero nanawag ka napakatawo. Wala ka nagpulan, ako mamuyo, pero ako'y mo naging tawag. Ako gapasalamat sa imo. Ako gapasalamat sa krus. Ako gapasalamat sa imo. Kay ako ginpangita, ginluwas nimo. Sa gabi nga ginluiban ng aton Ginoo Kristo Jesus, nagkuha siya sang tinapay. Nagpasalamat, ginbuka, kagin panghatag sa iya mga gintutunan. Kag nagsiling siya, amo ini ang akon lawas. Ang lawas nga gipaga sakripisyo para sa inyo sa kapatawaran sa mga sala. Batunan ninyo ini subong. Kaunon ta? Pagkasunod, nagkuha siya sang kupa,
sang bino. Again, nagpasalamat ang aton Ginoo. Hinpanghatag sa iya manggintutunan, nagsiling, amo ini ang kupa sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Amo ining pagasundon na. Amo ini ang pruweba sang akon pagkatampad, hambal sang Ginoo. Buhatan ninyo ini sa akon handumanan. Mag-inom ta? Amay sa langit, salamat gid Ginoo. Kay ikaw matampad kag matutom nga Dios. Nga amon saligan, amon nga tuuhan, kag amon nga patihon. Salamat gid Lord, in Jesus name. Amen. Ikaw. Pasalamat sa imo. Ako pasalamat sa krus. Ako pasalamat sa imo. Kaya ko gipangita ginluwas nimo. Magatindog ta kag pamalandungan ang pulong sang Ginoo bago ta maghatag sang aton nga tithes and offering. Sa Luke 16:1 hambal diri, ang tawo nga masaligan sa gagmay nga mga butang, masaligan man sa dalagko nga mga butang. Kag ang tawo nga nagadaya sa gagmay nga mga butang, nagadaya man sa dalagko nga mga butang. Gani kung hindi ka musaligan sa manggad sa kalibutan nga hindi sa inyo, sino ang magatugyan sa inyo sang matuod gid nga manggad nga napreparar para sa inyo? Gani mga muyo kita bago ihatag ang aton nga tithes and offering. Ginoo, nagapasalamat gid kami kag nagasali gid kami sa dako-dako ni mga ngalan. Salamat gid Ginoo sang ginobra mo sa cross sa Calvary. Gahakos gid kami Lord sa cross sa ginobra mo to Ginoo. Nangin putli kami, nangin tinlo, kag nangin angay kami nga maka-offer sang ara subong sang tanan na ginhatag mo sa amon, gino-offer ni tanan namon sa imo. Gani Lord, paka maayuhon mo ni Lord, i-prosper mo ang every work sang amon nga mga kamot sa pagdayaw kag sa paghimaya sa imo. I-bless mo ni Lord ang imong mga katawhan nga nagahatag gid Lord sa ila, halin gid sa ila mga tagipusoon. Part ni Lord sa ilang worship sa imo. Salamat gid Ginoo sa pagpakamaayo mo. All these things we pray in Jesus name. Amen and amen. So maghahatag kita sa aton nga makagagahom nga Ginoo. You are filling my mouth with laughter. You are filling my heart with praise. You are filling my life with gladness. And your presence is filling my days. Surely goodness and mercy will follow me all of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever, forever. Surely goodness and mercy will follow me all of my life. And I will be satisfied with the good things of your heart. Hallelujah. Sige, bago ta maglakat, mga muyo kita, anay. No? Pwede lang ta katindog. Thank you, Jesus. Amay namon sa langit, ikaw gidang maayo, matampad, kag faithful, Lord, sa amon kabuhi. Ginoo, sa paghalin namon sa sininga lugar, let your presence, ang imo presensya, magaupod sa amon, Ginoo. Magatuy-tuy sa amon, magahatag sa amon sang direksyon, magahatag sa amon empowerment, kusog sa pag-resist sang tanan nga temptasyon sa kabuhi. And Lord God, sugod subong, hasta pagbalik naman namon sa next Sunday, Lord, let our life, ang amon kabuhi, mangin worship, kundi maguntat amon nga pagsimba sa imo. The same gid kami, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Padayon na amon pagsimba sa imo, Ginoo. Wala na utod. So pag-abot namon diri ang imo blessing, mabaton gid namon. Lord, tanan nga nagapangayo sang healing, sang kaayuhan sa ila kalalawas, Lord, ayuha man sila. Mga arthritis, mga sakit ulo, mga sakit yan,
mga ano pa dira nga mga sa kalawasan, Lord, ayuhagid sila ang mga tao nimo. And Lord God, tanan nga may mga relasyon nga nautod, Ginoo, ikaw ang God of restoration. No? So ayuhagid nga magbalikay ang mag-amay, mag-asawa, mga anak, magbalikay sila, Ginoo. Mga abyan, magbalikay na, mag-reunite, reconcile sa ilang relasyon sa isa kag isa. And Lord, sa tanan nga nagapangayo sang probisyon nimo, nagpromesa ka sa amon nga you will provide for us every day sa matag aldaw namon nga kinahanglanon. Hindi kami magutom kag madulaan sa paglaom kay wala mo kami na bless. Because ikaw ang Ginoo nga wala limit ang imo blessing. All we have to do is to believe, mapati lang kag maabot ang tanan namon nga provision. Amen. Sige, plakpakan ta ning Ginoo. Piyong lang ta, magduko kita kag baton na ang blessing sa Ginoo. Ang Ginoo makapaayo sa inyo. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace through the Lord Jesus. And all your people will say, Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Lakata sa aton nga Ginoo paghidait. Yes, Lakata. Lord. Yawon ka, O Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka. O Diyos, bugos ko nga kabuhi, dayawon ka. O Diyos, bugos ko nga